Mga tribong magapasakop sa mga highlights ng Dinagyang Festival 2024, nagpakita sang patilaw nga performances sa opening salvo subong nga hapon. Si Kim Salinas nakatutok live direkta sa Iloilo Freedom Grandstand. Kim, kamusta dira? Sir, wala nakapugong ang pag-ulan-ulan subong nga hapon sa pagdayaw kay Senyor Santo Niño, paghatag sang manami nga mga performances sa nagkalain-lain nga mga competing tribes sa opening salvo sa Dinagyang Festival 2024. Makitaan ang matahom o kon ang yuhom, ang kalipay kag kasadya sa mga Ilonggo, bangod babatsagan nagit ang espiritu sang Dinagyang Festival. Dinagyang fever is on na sa syudad sang Iloilo. Ini matapos ginhiwat subong nga hapon ang opening salvo sang isa sa mga grandest festival sa pungsod, ang Dinagyang Festival. Highlights sang opening salvo ang pagpasundayag sang energetic kag matahom nga performances sang 8 ka mga tribo nga magasambuha sa Dinagyang Tribes Competition. Magapasundayag sa Dinagyang Tribes Competition ang tribo Ilonganon, tribo Mandurriao, tribo Pagidait, tribo Panay, tribo Salugnon, tribo Sigabong, tribo Silak, kag tribo Taga-Barrio. Kita natin how prepared ang aton ng mga tribo. Sinakita natin gani nga blocking pa lang pero do competition day na. So we are really happy sa pagpanghanda sa aton mga tribo. Wala man nagpapierde ang 7 ka tribo sa Dinagyang Illumination kag 5 ka tribo sa sadsad sa Calle Real sa ginpakita nga hataw nga performances. Apisar hindi kabahin sang aktual nga kompetisyon, the best ang nangin performance sa mga tribo kag nag-improve kada tuig suno sa IFFI. Nagupod man sa parada ang mga maanyag kandidata sang Miss Iloilo 2024. Nagpasalig ang Iloilo City Police Office sang hugot nga seguridad sa Dinagyang Festival kung sariin tagsa ka judging area magabutang sila sang 20 tub 30 ka police personnel. May mga conduct of frisking kita sa mga sectors naton. And in preparation sa aton ginaobra during Dinagyang. Sir, papadayon pasubong ang pagpanganda sa ika-6 na nga competing tribe sa Dinagyang Tribe Competition sa siri nga opening salvo. Makita naton daw hindi pati lang nga performance bangod sobra katahom kag prepared paginhandaan gid sang tagsa-tagsa naton ka mga tribo. Ini pamatuod lang sa nasiling sang IFFI kag sang aton alkalde nga world class ang performances sang tagsa-tagsa ka mga tribo. Amoy ato ang latest Jert Halabira Iloilo. Viva Senyor Santo Niño. Madamo gid nga salamat sa update kapuso Kim Salinas.